Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Hanggang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isipin oras sa Pilipinas, alas 9:34 ang oras. Ang buylog na giradulong sa inyo sa kaluan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag buylog man nga giradulong sa inyo sa kaluan sa klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman giradulong sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX coffee mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June
Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabot kita sa 39 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa iyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Ayong gabi kit sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad. Sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito, Sanglapos, Lapas Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton tanan nga mga tagparamati sa 42 sa Kamanga Banwa, kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, kining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate, nakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, nagsakutob sa malabutan sa ngaton nga pagwaragwag sa inyo tanan mga ka-K5. Ayong gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Pagkirandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad, iwat kita nga magatalakay na sa pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga nagitinit ka nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayan para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, mangin kaupon man aton karon na mga balita na kag information alin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Ikang tanan sa ilang mga natipo na nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, ka K5, Aaron Lloyd Rifuyo. Tungkol man sa aton sining piloto, ka K5, Jason Talaro. Sa tamang kaupon naton karon ang pila pagid ka mga balita man kag information. Kalin man sa iban pa naton nga mga ka K5 reporters. Nagikan sa City Hall, nga balita karon na tipo ni ka K5 Jenny Kauyunan. Nga balita naman nagikan sa Iloilo Provincial Capital with ka K5 Alex Escalante. Mga informasyon nagikan sa Police Hospital kag iban pa nga mga investigative report. Nagikan naman kay ka K5 Karen Badilla and ka K5 Kim Kaluyo. Sa kinandan, ila magkaroon ka mga balita, mga informasyon, mga dalag ko nga mga balita nasyonal kag balita international. Ikan sa aton nga news center. Upod sa kay ka K5 Dani Punay and ka K5 Aliera Joy Apin. Kinandan po naton diri sa technical side. Ka K5 Andrela Pastura. Ito naman ang iyo ka K5 June Alojado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga ka K5. Today is a Wednesday, July 30, 2025. Sang tulog na lang mga ka K5, magasugod ng bulan sang Agosto. Sa mga naga-birth month sa bulan sang Agosto, sino ni Chimpong? Mo pagini nga mga binulan ya mga ka-K5 ng ilang mga birthday ya mga ka-K5. Kerte pagi kapuraot. Julay kag Ugos kanya mo ni mga birthday ang mga puraot. Kaya ga handa, kaya kami aga preparar. Sa amon yang mga Chimpoy yang mga may mga birthday kami sa mga amon yang mga binulan. Kaya kami amon ga preparar kay nga perti kapuraot. Nami yung mga nag-birthday, mga December, no? Mga December niyo, mga beer month. Hindi
na namitan sila kay nga ang ilang mga kwan niya ambunan siya, ilang mga birth month yung mga ambunan siya blaw. Tig Arani, tig Marais, tig Paralay, galing sang Tubo. Tapos tig Boronos, aba tig Boronos, tig ano pa na K5. Sabay pa ngang bulan sa nga gusto mangin maayo sa ato na. Okay, 500 no. Ay labi na isa lang katulog no. Pisa 30 na kita subong edisyon. Isang tulog na dayon buwas mga ka-K5. Sa 31 na ta, katapusan nga bulan. Ay birthday ni gali buwas ni Manuel na naman. Ay Maria Ihunis tigara po ni Santisimo. Birthday naman gali buwas ni Manuel. Manuel Do. Birthday ni Manuel Do. Pariente ni Peter Do. Ni Jan Do. At sang mga taong weirdo. Wala, sige. Ato sining nga pagpangalagan mga K5 na karang mga pila ka mga dalagko na nga mga balita ka information nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi sa aton karon nga Miyerkules na nga edisyon. Dili sa aton nga pagpangalagan sa aton karon nga mga headlines sa mga balita lokal. Headlines naton sa mga balita lokal. Lapsag nga nakita sa higay sang dalan sa city proper, ginasubayan ang guya kag nagaangot pa ang iyang umbilical cord. Pero ang mayor na nga balita kay buhi ang bata. Ako nang nami nga balita mga ka-K5 kay nga isang ginasubayan na buhi pang bata. So, gusto pa sang bata nga mabuhi gid kag gusto sang bata nga mag-eksperyensya sa pag-eksperyensya sa sitwasyon sang aton sining gobyerno, pag-eksperyensya kung ano ka magmabalaan, kag gusto yung ma-eksperyensyahan kung ano ka kawatan sang mga politikos gobyerno. Gusto yung ma-eksperyensyahan kung ano ka garot sang gobyerno ta, kung ano ka garot sang kalibutan, kung ano ka ang kapigaduhon tadi mga ka-K5. So gusto na nga ma-eksperyensyahan sa nga to sining nga mga sa sining lapsag nga nakita sa kilis ang dalan kay bisan mga ka-K5 nga nagatabid pa nga sining umbilical cord kag ginasubayan na ang iya sining nga guya pero buhi sa gyapon ang bata mga ka-K5. So subong ang sa diin na subong ang ining bata sa kay sa diin na bala ara na bala sa diin nga paghinakop ining bata mga ka-K5 nga nasapuan kag nakita gid lamang sa makilis ang dalan. Sino naman ning Iloy sining Sos Maria Ihunis tigara po ni Santisimo. Sino naman ang ayahan ng Iloy siniman nga binili niya ang kwan binili na yung bata yan niyo mga ka-K5. Laban-laban ang bata ni iti siyempre sa pupuhon gila ni sa aton gobyerno. Laban-laban ari na ni sa paghinakop siguro sa ato sininga City Social Welfare Development Office kung CSWD o mga ka-K5. Kaya mo man lang ni silang may deber nga maghupot sining mga kabataan nga ini nga magin pang-abandonar sa ilang nga mga ginikanan. So mga ka-K5. So, white kabalo ba si ini nga bata mga ka-K5 basta gani ko na mabuhi ka sa sining kalibutan may ara gina nga nakapertenecer sa imo nga misyon kay 5 Andre o kilingon sa tagsa sang tao nga nakabuhi diri sa kalibutan nga tugas ang Ginoo ina pagbuot ina sang Ginoo ang tagsa naton kapalad may ara ini nga guhit mga ka-K5 may ari ini nga guhit kag ang guhit sang ato sining nga palad dara nakasanto kun ano nga aton sining nga mangin obligasyon sa sining kalibutan nga ini mga ka-K5 So
O gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpanamati standby kamo kay ato nagkaroon nga istoryahan. Diri sa ato sini nga pagpangalagad ining may kang tanan sa Sos Maria Ihuni. So way makita nagadirekta gid nga nagapakαμalaot sa Iloy. Kay way ta kabalo base bala ko ng Iloy bla may balatian, may ginasuprer nga balatian. Amo na kon nga ginwigit sa bata niya kay kon insakto ka nga Iloy kag insakto ang paminsaron mga klase sang Iloy nga ka K5 palaban di mo niya paghimuon niya ha nga ang iya sini ang nga bata ya wigit-wigit mo niya sa dalan although nga ginputos siya man pero mga ka K5 nga wigit mo sa dalan ha sa mga obserbasyon sa aton nga mga tao dito sa mga pumuluyo nakakita sini nga ining bata mga ka-K5 nga ginaputos magbukas ko ng mga ka-K5 gayuhom pang bata siyempre ang yuhom niya siguro pasalamat sa siguro nga nakuan siya no nga ini siya ang nasa pupos ang aton sining mga pumuluyo kagini siya ang buhi walang taon nato nagkaroon kung ano nga klase sang ano nga bata galin man lalaki ni kung babae mga ka-K5 kuan pagkunuga sugpon pang yang umbilical cord so sa silingon ang panawag nato sinayin sa aton nga niplot nga sugilanom la pusod so mga ka-K5 baby boy galin pati way ta kabalo kasi kung mangin mayor pa nisang syudad ta mangin kasi kung mangin presidente pa nisang Pilipinas pila kadlaw way ta kabalo ko nung iya sini nga guhit ng palad kaya ang tagsa katao nga gintuga diri sa kalibutan may-ari ini ka K5 Andre nga guhit ng palad kung ano ang iya sini nga mangin obligasyon sa sini nga ato sini nga dutang luhaan araw ba sa kagwapo galing pagkabata no ka K5 bisan nga naka-blur ang iya sini nga picture yung ipakita naton isa naka-blur lang mga ka-K5 pero makita mo taas ilong no gwapo ang bata taas pa sakon ilong mataas man ilong ko pero mas taas pagid iyaya ikaw tiutoy naman sila kadlaw siniya John ano nang imo yaman ay insakto habi ang sinatinaga mo be ambal mo nga taas mo ilong be ay basta gani nga may buho taas na hindi bala gani standby sa ato sini nga mga tagpalamati kay kaon nato nagkaroon mga follow-up report nagika sa ato sini nga patrol kang tanan sa sining bata mga ka-K5 ni sa kalapsag nga nagatabid pang pusod niya mga ka-K5 ang ginabandonar sa iya sini nga ginikanan ilabi na sa iya sini nga Iloy sa may kilit sang dalan dire sa may city proper subong aran sa pahinakop sang aton nga CSWDO panawagan naton ayon sa bagay ti ay panawagan mo pa ng ginikanan nga tungod gani ginbili na panawagan mo pa pero ti base wala may members ang family ay way ta kabalo mo nagahambal kita nga hindi kita magdirekta dayon husga kag magkomentaryo kag magpakamalaot sa Iloy sining bata way ta kabalo base wala kun may diferensya sa paminsaron ng nga Iloy bla for example kung may diferensya sa paminsaron ng nga Iloy silingon nga sala man ni matuning ginhimo niya pero tiway niguro sa iya nga hinalungong niya way niya sa paminsaro niya nga sala gali nang ginhimo niya nga ginbilin niyang bata mga ka-K5 mga ginputos-putos siya pa ginbilin kilis ang dalan pero kung hungod sa buot niya nga ginbilin kag mayo man lang ang paminsaro niya nga wala man siya sang balatian kaya mo na pagpakamalaot at siya ang balon tadayon nga panamit-namit nga paturong-turong kasi kalimutaw mo hindi patula ka sa paghimo sini tanay karon kay nagwa na hindi kay mo yang hindi kay mo yang magatubang sang imong nga responsibilidad sa bata nga ini nga sang tiyempo nga ginsugo ka nga magpaturong-turong sa kalimutaw mo upod sa lalaki nga nagya himo sini sang bata nga ni why man hindi bla kamo malang gani kusang loob kasi kung magambal ka nga na disgrasya lang ko raw mga klase ka disgrasya ang disgrasya ya kay 5 Andre
Inablang ka sakay ka sa motor, matumba ka. Kasakay ka sa bisikleta, matumba ka mo ng disgrasya. O hindi gani, inang nagasakay ka sa salakyan, makabunggo salakyan mo ng disgrasya kay 500. Pero iniya ang pagbusong, hindi niya kay 500 disgrasya. Hungod niya sa buot. Man nga nga ako nini pag-ubaho ng imo nga mga panapton nga makahimo ka mo bata sa palipot nga sugilanon, ginhungod mo giniya nga magpanamit-namit yung magpaturong-turong sa kalimutaw mo. Anay karon kayara na naghimo na kag naghurma ang bata nga nabangod sa inyo sini nga pagpanamit sa paturong-turong sa kalimutaw nyo, higit nyo lang dayon. Inaya mga ka-K5 ang komentaryo naton kung bala ang ining iloy niya o ang ginikanan sinisang bata nga ini ang ara sa husto nga paminsaron. That's why nga nagahambal kita na hindi kita makaturutudo nga makapakamalaot sa iya sini nga ginikanan labi na sa iloy. Kaway tagabalo basing iloy sini base may diferensya sa paminsaron o kung base may balatian bala. Rason nga wala iya mabalaan kung bala matarong ang iya ginhimo o kung hindi. Ini pagwigit siya kapag abandonar iya sa bata niya. Mabalaan tama nagyapon kaya may mga CCTV footage, may mga CCTV kamera man na sa palibot sang area sa diin dira nakita mga ka-K5 ang ining bata nga lalaki nga naputos pa mga ka-K5 apang may nagatabid pa nga pusod niya kag ginasubayan na gani may lang gani kay nakita sang mga pumuluyo sa sini nga lugar nga sa rason na rescue ang ining nga bata mga ka-K5 nga lalaki. Yan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang iban pa naton nga mga headlines. Parlorista. Magamal ka nga parlorista bo silingon nagaobra sa beauty parlor. Hindi bala mo na kay 500. Parlorista. Kung nagatrabaho sa beauty parlor. Beautician. Ang arestado sa ginhiwat nga drug bypass operation sa distrito Sangharo. Illegal nga droga ginagamit bilang pampadula sang kapoy sang subject kuno. Kay ginakapoy sa kuno nga sagi sang panghirdo sang iya nga mga customer kay 500. Sige sang iya sila nga pagpangkulong, pagpangkulor, pagpangulong, pagpangkulor, pagpangmanicure, kag pang-pedicure, kag magpang makeup, kag pang-lipstick sa iya sini nga mga customer. Di ko mo kay kapoy sa kuno, ginagamit siya kuno ining illegal nga droga para nga magpagsik ang lawas siya. Amo na ni siya ang rason, mga ka-K5, nga ginasunod nila nga rason. Sa tong tiyempo pa ba na to sang isa, to sang unang asisino ganito. Sino ganito sa unang PNP chief naton sang una. Mga ka-K5, nga ambalya sila nga konsiderar tama sila nga mga drug personalities, labi na mga drug addict. Kay ginagamit nila kunong illegal drugs para kuno nga sa ilang nga mga trabaho, ilabi na sa ilang nga mga overtime. Mga ka-K5. Amo na sa unang diskarte, amo na sa unang ginahambal kay statement sa unang ni PNP chief Captain Marvel. Captain Marvel. Si Marvel bla. Padong dumanyo, nga si Marvel amo ng statement niya. Nga kuno pwede makonsiderar ang ining mga drug addict nga ini kay ginagamit na kuno para nga sa ila sining nga mga pagtrabaho, sa ila nga overtime para nga hindi sila kapuyon, sila sining nga overtime. Pwede ka namit nga klase o. Maria Ihunis di garapon ni Santisima. Tiyari naman o. Amo naman ni mga ka-K5 ang sabat ni kuano. Ang ambal naman sinisang parlorista o. Galing niya ginagamit yung kunong illegal nga droga para papadula sa kapoy niya sa katunto. Bala nyo naging nga illegal, sagin nyo kagamit. Alam mo malanggali na nga papadula kapoy malanggali. Nati nga wayo pagpasugti na. Anigin legal nyo lang na may kay para nga nakita tas kila dala may gaduroslo ang mga kalimutaw blang. May gaburoslong kalimutaw, may gahingo-hingo, may gayangob ang mga guya.
mayari ni anay nga isa ka lugar mga ka-K5 nga ginlegal ng ilang illegal nga droga. Sos, puwerte kahiko-hiko nga lugar nga daw halos galinapta lang hindi maintindihan ng lugar mga ka-K5. Kaya ang ila sini nga illegal nga droga ginapatumbayaan lang. Wala na. Tanan mga ka-K5 kundi sila tumakuan, hindi sila tamiwiwi, dito mo sila mapupo, sila pungkuan, hindi sila lain-lain nga lugar. Tangod kayong illegal drugs, wala ginadakop, ginapabayaan lang. Pag gusto, kimuli ako magamit ka o kung hindi. Grabe. So, mo na mga ka-K5 ang resulta sa sining paggamit sa illegal nga droga. Kabalo na nga illegal ka magkapaguba sa mga utok, sa mga yudi kakak nila ni sige pa nila yapon ang mga sa mga yudi patula nila ni sige man yapon. Ay Maria Ihunis. Yan talaga ro magka-K5 diri sa ato sining nga pagpangalagad samtang sa iban pa naton nga mga balita, kag informasyon, iban pa naton nga mga headlines. Councilor Sien Marie Mabilog dismayado sa iya mga kaupod nga mga konsihal matapos nga liwat nga ginbasura ang iya ginadusong nga ordinansa sa pagpanubo sang 80% ang RPT o kon real property tax sa ikaduha nga tinion. Ano abing imo sini-expectaron? Dira nato na makita mga ka-K5 kung ano ka istampa di guma nga ato sini nga mga konsyal sa syudad. Sa gihapon nagapabilin nga istampa di guma wala sang kongringon nga panindugan. Di ko kagina kay nagtindog si Councilor Sid Frey Cabaluna sining kumayo ni kay may prinsipyo guro ni kay kuano mong midyaman ini siya mong Maria Ihunis tigara po ni Santissima. Why mga itlog nga klase ka mga konsyal ni. Abi nga hindi nyo kinahanglanon nga hindi nyo abi pagtistingan kay ni o pagkinahanglanon nga idalon sa second reading. Ka-K5 kay napresentar para nga lantaw sa Mayo kay man nga may rason man si Councilor Sien Marie Mabilog. Sabi niyo ko ng rason niya, hindi bala dumduman nyo na kundi ang ato sining City Council sang year 2022 nila nagipasaka ang real property tax. Pagabot sang year 2023 2024 ginpa-implementar ini hasta sa 2025 ginpa-implementar ini ang 300% nga pagsaka mga ka-K5 sang real property tax nga ini. Karon bangod kay nagahilapit ang eleksyon sang 2025 sang 2024 ginmanduan ini ni former Mayor Jerry Triñas mga ka-K5 ang City Council nga amyendahan ini pinagi sa pagpanubo mga ka-K5 sang 40% nga diskwento. Ang 300% buhinan sang 40% nga diskwento. Duba total ang ipa-implementar mga ka-K5 nga pagsaka sang real property tax is 260% gyapon kay 40% malang ang gindiskwento para nga hindi makig ang mga negosyante kag ang mga kauturan naton nga mga nagabayad sa ilang nga mga real property tax diri sa syudad sing Iloilo bangod kay nagahilapit ang 2025 nga eleksyon. Karon ginbuhinan sang 40%. Karon mga ka-K5 grabe gyapon kay man bisan ginbuhinan sang 40%. Makita mo gyapon nga dako-dako gyapon ini ang epekto sa atong sini nga mga kauturan mo especially ang atong sini mga kauturan nga nagabayad sang real property tax. Why gid man gareklamo ang mga negosyante sang dako Sabi nyo kun nga why man niya problema ang mga negosyante kay ipatong malang nila na ang ila ginabayad nga 260% mga ka-K5 nga real property tax. Ipatong malang nila na sa ila nga mga negosyo. Amo nang rason kun nga nagapyait kang nagakuriit ang aton nga mga kauturan labi na gid ang mga mamumugon ang mga pumunuyo naton. Sino ni sila? Amo ni sila ang mga tricycle driver, e-bike driver, tricycle driver, taxi driver, mga ordinaryo nga mga mamumugon. Amo ni sila ang nagawiit nga bangod kay ginapatong sang mga negosyante, mga ka-K5 sa ila nga mga produkto. Sinong nagabakal sang produkto?
ang nagabakal sang produkto amo ini ang mga pumuluyo nga mga balaklon sa nagligad nga eleksyon nga nagbatol sa mga tag-1,000, tag 500, tag 100,500. Amo ni sila mga kakipay. Ha? Basi kung maghambal ka mo nga, ay mga manggaranom lang na may piktado, mga manggaranom lang ng gareklamo. Kami amon nga mga imol di way man. May kamo kabalo? Nga kamo diri ang ginatawag nga end users. Paghambal kita nga end users, kamo ang mga apektado nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo kay kamo ang nagabakal sang produkto sa mga negosyante. Ang mga negosyante yaga negosyo nagaganansya na sila. Kung pila ang ila ginabayad sa ginapatong nga real property tax, ginapatong nila na sila nga mga negosyo. Amo nang rason nga kung magbakal ka sang imo nga asin, sang una nagabakal ikaw sang asin mo, nga nagabili pwede kang gilamang kabakal 5 kapisos, 10 kapisos, subong kada bakal mo dapat ginakilo na. Sang una tumpok-tumpok na kaltik-kaltik lang nga, o salmunan lang nga, subong ginakilo ng asin nga tungod mga kakifay, sang puwerte nga epekto o domino effect sang ginatawag naton nga real property tax. Para maintindihan nyo bala, basi gambal ka mo, nga ginaduso lang ni Councilor Sien Mabilog, bangon kay ginpangako, yan nga sa nagligad ng eleksyon, ang iya sini nga battle cry, isa sa mga nga ginaduso sang grupo, sang Team Sulunggugma, amo ang pagpanubo sang real property tax. Ginatuman yung iya sini nga ginpangako, subong kay siya malang nagdaog da. Mga ka-K5, hindi ni para sa karaydan ni Sien Mabilog, para ni sa karaydan ninyo nga mga pumuluyo. So ang hambal sa mga konsyal, no? Silin nila ti abi sila nga, halasin niya tudutuduhi da sila nga pangapin kay ipatag sa amon. Kunbinsira kami para nga makaupod kami sa imo. Nga ginaduso nga 80%. Na pagdiskwento o kung pagpauntat sang real property tax ya porti kadako. Ano pa na nga kunbinsiro kamo nga dapat nga i-convince inyo man? Mga ka-K5? Kamo mismo nga mga konsyal dire sa Sulat Silo, insindihan nyo na. Nga tila for example, kung hustugid man gali ini, nga 300% dapat kinahanglanon gid nga patuman kag ipa-implementar ang real property tax mga ka-K5. Nga si Mayor Raisa Cho, mga ka-K5, nga nag-request na ang real property tax ipatuman sa gihapon hasta sa 2029 ang 40% nga diskwento. Kay legal man bala ni, dapat kin man balakin ang lanon tungod kay kung hindi naton pagpasakaan sang real property tax naton nga 300%, hindi mahatagan sang maayo nga serbisyo ang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Di ba? Di nga kung kinanglanon gid ni gali nga amo ni dapat. Nga ginhambal kag nga ginduso ni Mayor Raisa Cho. Mga ka-K5, nga ginaduso niya. Nga hasta sa 2029 magapadayon ng 40% nga diskwento. Sa maripot nga sugilanon, narealisar nila nga tamaan kabugat sang 300%. Mga ka-K5, tapos nga bingin niyo paghatagan sang tsansa. So nagapakita lang na nga ining 11 tanan ka mga konsyal, upod sa duha ka mga konsyal nga ex-officio members, 13 sila tanan-tanan kabilog, nagapabilin sa gihapon nga istampa di guma. Sa malipot nga sugilanon, mga rubber stamp nga klase sa mga konsyal. Nagapakita lang nagapon. Mga ka-K5 nga nagauyat sang gobyerno sang rinda sang syudad. Nagapabilin nga ara dira. Mga ka-K5 ang hari sa bilog nga kalibutan sang syudad. Ang isa na nga nagapungko nga babae at tao-tao lanas duldol da. Mga ka-K5, para man sa karaydan sa mga pumuluyo, mga ka-K5, ano galing kami tiway tamahimo, inyo man na gusto nga ibutang na sila nga 11 na kabilo, inyo man na gusto,
Tatapos, ang nagustuhan nyo lang sa grupo sang Team Sulunggugma, si Shen Marie Mabilog lang. Te ginatingwaan niya man. Te way mahimo galing. Kay man inyo na gusto. Kay man, ara na kamo sa grupo sang Team Sulunggugma. Magsagi pa kamo sang hala entertainar to sa sining mga istampa di guma ti kundi lang tawag. Kundi nagkalaubos kami amon nagkalahulog sila pa to nagdaog kay nga nanamitan kamo sa ila to may mga kwarta mo. Para tuduhin nyo da. Tamara na kumagkomentaryo. Ay, so ates ginpatag ko sa inyong matutuod dira. Kay kung may upo na datani si Shen Marie Mabilog bisan isa lang bilog. Dira mga ka-K5 ti kundi kada duso ya kundi may naga-second man sa iyang graduso. Bisan sino sila nga duwa and vice versa. Ano may mo ni Vice Mayor labla barunda da kay siyang kuan man. Kay siya mga ka-K5 ya hindi pwede panaog da sa trono ya. Kay presiding officer sa iya. Sino maduso? Sila pagduso ni Shen Marie Mabilog. Kagina kitaon gid. Hipos ang Tracy Kabilog ba do mga apa mga ga. Mga maalam ka mga abogado pare mga gaang. Oh, kalma. Ay Maria Ihunis ti garapon Santissima nga classic. Abilidad inyo ka. Amo pa lang uni kasalapo like this klase syudad ka. Nga majority mga ka-K5 no isang kita nila nga para sa pumuluyo ang ginahimo pero mga ka-K5 wala sang mahimo ang nagaduso para sa pumuluyo kay ang ila nga ginadampigan sang majority amo ang ila sini nga amo ang ila nga boss ang ila nga hari-hari ang ila nga kwan ang ila nga inang leader ang ila nga satanas nga kwan nga Dios mga ka-K5. Ang mga balita ngayon batan ng builog na nga giradulong sa inyo sa kalwa sang klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw imnon para nga dula sa high blood, hypertension kag iban pa nga mga balatian katulad sang prostate cancer, cervical cancer, breast cancer, lung cancer, brain cancer, sarcoma cancer, kag tanan-tanan nga mga cancer, ilabi na gid ang mga taga City Hall nga kawatan nga may cancer. Mayo ini mga ka-K5. Kabay pa nga hindi tubuan cancer ang mga konsyal nga mga istampa di guma. Inom na kamo nga daan sa klinika DTX 500 kag may TC para hindi kamo matabuan, matubuan. Bangod sang kadungol nyo, sang katunto nyo, pinapaminsar nyo ang kaugalingon nga interes, hindi kayong interes ang publiko. Gani, inom na kamo sang klinika DTX 500 kag may TC para nga makalikaw kamo sa mga balatian. Kasigurado ko, sukton kamo sang karma pila ka adlaw. Ang klinika DTX 500 kag may TC. Mabakal nyo sa tanan nga mga butika nationwide kag sa tanan man nga mga klinika di alternatibong medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy nga kinahanglanon ta nga mag-inom sini. Bangod kay ang klinika DTX 500 mga ka-K5 ang puno ini sang anti-carcinogenic properties nga agod punggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas nyo. Pero siyempre hindi kami kapugong sang pagbulokol sa mga bulsa nyo da sa City Council kag mga transaksyon nyo. Bukol lang ya sa inyong lawas kag sa inyong mga lawas damo na nga mon mapunggan. Piragi sa pag-inom sang klinika DTX 500. Mataas man kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenol nga halin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser mga ka-K5. Pero ang kanser sa kwarta hindi namon na mapunggan. Mga ka-K5 labi na sa mga kawatan sa City Hall. Mga ka-K5. So gani sa ato sini nga mga tagpalamati. Ang may TC naman, isa naman ni saya ka-alkaline nga vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas naton.
through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Gani inyo na paghulata pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas nyo. Proteksyonan ang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C. Adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C ang mabakal ninyo mga ka-K5 sa tanan nga mga butika nationwide. Kag pwede man mabakal sa tanan nga mga klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Diri sa aton sa Iloilo City, ara sa may dalan sang Ilopes, mga ka-K5 no, diri sa may tupad gid lamang sang Robinsons Haro sa kilid sang Centro Birch International College. May libre ina dira nga check-up ha. Pwede ka mo kabakal dira sang aton nga mga produkto. Sa Pasig City, ara sa may Salvacion Street Corner A, Panis, Barangay Poblasyon, Pasig City, may libre man nga konsultasyon o kon check-up. Dito sa may Cosmart sa Banwasang Kalinog, may libre man nga check-up. Kag ara sa Orbe Street, Barangay Baybay Norte sa Banwasang Miagao, may libre man dira nga check-up. Ano pang ginaulat nyo? Para magapabilin nga healthy lawas ninyo, magbakal na kita sang tanan nga mga produkto sang Klinika di Alternatibo. Alas 10:14. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglaom. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangyayado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastig sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpadayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon.
Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na ago. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 24 minutos na karigad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad, prober kita magdiretso sa ibang panaton nga mga headlines mga ka-K5. Check naton na ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kuno naton karon si Engineer John Baron. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead sir. Hello sir, good morning kag sa atong mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Wednesday, July 30, 2025. Based naton nga latest nga update, wala mo kita monitor ng LPA or bagyo sa sulod or sa sang aton nga Philippine Area of Responsibility. However, ang southwest monsoon padayong din nga naga-epekto sa aton nga pungsod. So tungkol sa sining nga sistema diri sa aton sa Western Visayas, generally fair weather kita for the next coming days. Mula nagaling due to southwest monsoon. May mga chance sa gyapon sa mga isolated rain showers or thunderstorms, especially sa hapon, sa gabi, and even sa may early morning. Hangin natin diri sa Western Visayas, nasa moderate to strong southwesterly direction, nga amo niya magadala sa moderate to rough na coastal waters. Forecast temperature naton 26 to 32 degrees Celsius, ang adlaw nagtunod 6:14 kay nasang hapon magabot lang ni 5:38 buwas sa aga. Amo naton nga latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. K5 News FM, Kampiyon Report. Thank you so much. There you are mga ka-K5 na batian si Engineer John Baron sa aton nga Pag-asa Iloilo. Salamat kid no sa paghatag sa information. Hi no, wala sang weather disturbance sa ato sini nga palibot. Mga ka-K5 no, kabay pa nga magapabilin nga wala sang weather disturbance ba ka. Swerte to sa Australia mga ka-K5 ulan tawan nyo bla no. Sa kwangli sa Russia no, sa Russia mga ka-K5 nag-igo ang magnitude 8.8 nga linog. May mga pila ka mga lugar nga gin-warningan sang tsunami. Kag may mga ara na nga mga lugar nga K5 nga naigo na sang tsunami malapit sa Russia. Kag diri sa aton mga lugar makita diri nga daw ginapaandaman nga kadelikado. Ilabi na gid sa mga pila ka mga paandam diri mga ka-K5 no ang FIBOC sang posibleng nga tsunami waves no sa pila ka mga bahin sa ato sini nga pungsod Pilipinas. Samtang may ara mga tsunami nga ginanod mga ka-K5 ang mga building sa coastal town sang Far East sang Russia kasunod sang 8.8 magnitude nga linog. Mga ka-K5 makita mo pati sa lakyan gabadagho ang uyog mo no. Samtang may ara man nga mga 30 ka mga tao na patay sa lapnagon nga pagbaha dito sa may China. No? So amo ni mga ka-K5 no mga pagwaan nga tsunami alert sang FIBOC nga sini nga mga lugar nga ini no. Sa mga isla sang Batanes, sa Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Baliscad, Surigao del Sur, hindi kay Surigao del Sur. Pitla ko. Sa Davao Oriental, Davao del Sur, Davao Occidental, kag Davao de Oro. Muna nga mga lugar, mga ka-K5 ang mayara nga ginapaabot nga tsunami alert no. Ini ang ginalantaw nga may posibilidad magaigo ini sa mga 1:20 tob alas 2:30 sang kagina sang hapon
Hulyo 30 mga ka-K5 no po daw ay man no. Daw ay man sa may nagtupagid sang amo sini pero gin kuan na ini no gin paalerto na ini sa ato sining gobyerno labi ni gid sang PHIVOLCS kon sa ato sining Philippine Volcanologist mga ka-K5 para nga alert man ato sining mga pumuluyo so sang sa Russia to grabe mo gatayog ang kuan gatayog ang dalam akon mo magnitude 8.8 amo ni pinaka kuan no ang sa nagligad to ang sa Japan to daw magnitude 7.8 malang to. Pero grabe yung tsunami ito. Dumduman nyo, nagkalawasdak ila itong mga structures. May mga nagkalaguba silang mga structures to. Nagkalaanod ilang mga pagkabutang. Pero believe ko sa Japan, kaya gani malabutan sang 6 kabulan, na-restore nilang tanan-tanan nila sini nga mga nagkalaguba dito. Kung mga diri sa aton sa Pilipinas, amo na natabo. Sos Maria Ihunis, Tigarapon Santisima. May pulo lang katuig, may restoration siguro. Ari tayo gani nga. Aton gani di, bago pa lang gani nahimo, gani nga tay-tay, guba na. Way pa gani magamit, guba na. Ayan pa kung mga igoon sa tsunami. Mo na nga dibinas lagi kita nga klase sang pungsod mga ka-K5. Nga daw kita katilaw iya sang klase sa amo nga klase sa mga tsunami no. Ato sang una sang bagyo ano ganito nga bagyo nag-igo mga ka-K5 sa Ormoc kag sa Tacloban. Bagyo kuno bagyo Yolanda bla no. Ang bagyo Yolanda nga nag-igo sa Tacloban bla to dumduman nyo. Nga area sang Leyte. Nga ginigo sang pero hindi to ya tsunami, storm surge to ya. Nga ka-K5 nga sa diin damo-damo to man kalamatay sus linibo to man kalamatay to dito. Kang natabo ini mga ka-K5 na tidiri sa aton mga tsunami ni baka delikado mo sa aton tes dibuinas kita. Nga daw kita ginatayog sang Puerte Cabaskog nga linog diri sa aton sa Iloilo. Kalabanan kung may ara man nga mga linog mga ka-K5 sa iban nga mga lugar tapos ga kuan lang kita diri ga may mga kuano malabot lang kita diri kay manti bangod kay lapit lang kita for example mga antike, mga oriental, Negros Oriental, mga dito sa mga area sang inang Ormoc, mga kuan dito maglinog ka-K5 mga Negros Occidental diri sa aton gatayog man pero ti gamay-gamay lang. Pero ko siling nga ang originate tabi ang original gid nga kuan nga linog diri sa aton gaigo. Sos nano ayan siguro. Dugangay pagdaan nga Iloilo City na dalman sang tubig de. Base kung magtagalumapaw tubig di sa aton kun igon kita sa tsunami mga ka-K5 that's why. Nga mo na pangamuyo ta kabay pa nga hindi lang. No? Sa ato sini nga pagpangalagad no. Iban nga mga issues ka mga informasyon aton nga plastar kagayp ng institutional report nagikan sa ato sini nga patrol. Diri sa ato sini nga pagpangalagad pasiplatan ta ng aton nga mga followers kay uy grabe bago lang ko nakabalo nakakita nga no sobrag di sila 100 kabilog lantaw di sa aton ba no. Ariyo pang pasiplatan ta. Mga ka-K5 no sa mga taga K5 Pasig City da may gabi sa Salgo mayang gabi shout out Edmar Ilikinya shout out kay JC Matias mayang gabi sila nga boss Idol John watching from Tagaytay kay Bengs PSG da mayang gabi man Arman Bakuguay shout out sakay sa John Vitcha Nas John Jimarkin belated happy birthday sila nga to. Ang ngalan mo ti baliskad man basa tayo no. Sa kay Apple di App Tabataasan da good evening shout out sa advance happy birthday sa kay William Tan sa palaaboton nga August 1, 2025 from Apple Tabataasan sa Tubungan Iloilo. Shout out man nagamonitor ang Taasan Hilado family sang Ongkaharo gamonitor gid sa K5 News FM Iloilo. Kag subuman sa kay Beng Lotero Tan, William Tan Sangharo, gamonitor man sa K5. Okay, salamat kid. Sa kay Albert De La Cruz, mayang gabi Idol John Caps.
Kay Jillionel Glory. Good evening, K5 John, watching sa from Barangay Agkukok Tapas Kapi. Salamat, kid. Permigid kami pamati sa mga program sang K3FM kag K5 News FM. Salamat, kid. Sa kay ni Kai Graho, good evening idol, shout out sa kay Arnold Graho from Balabago, Haro. Thanks, kid. Sa kay Mar Borca, mayong gabi idol John, mayong gabi man sa mga tanod sang Barangay Bilay Norte, Oton. Sa kay Jomar Pinicilia Rodriguez, good evening man. Jonel Espanyula, idol John, tani ang gwardya parangalan sang alkalde sang syudad idol. Sa kay Ria Capanas, ano gid ka importante na silang gwardya ho? Ay, niya sila. Kung sila siguro dapat gusto nila sila lang dayawon daan. Kay Ria Capanas, good evening Maninoy Guapings John Cap. So may gabi man. Iya sa Silbon, good evening. Grace Co, good evening man. Sa kay Christine Gardose, good evening. Ruben Brillantes, good evening. Kay 5 John, birahi sila idola. Sa kay Mel Villarosa. Sa kay Rose Simpas, good evening idol John, kapuli sa tanan-tanan nga tagpalamati. God bless. Kay Virna Salvilla, Julie Alberca Gansya, good evening man. Rose Simpas, Christine Gardose, good evening. Sila nga, good evening Sir John, kasi tanan nga mga tagpalamati sang imo programa. Research bala kita diin ang RPT nga taas sa whole world. Makita nyo nga grabidad gidya ang Iloilo City, walang katulad. Sa January 3 years nako, wala bayad RPT sang mga lots sang mga loan ko nga tiya hulat pa ko tani madaog kamo antes ko magbayad. Gahop ko nga magnubo maan na lang sa amo. Wala chance nga magdanubo kay nga ginapatumbayaan nila, pawalaan nila. Number 1 nga nagahimo sini si Rex Rabyagid. Tigin butang nyo pa sa ganing number 3 na namitan pa kamo siya. Nga si number 1 sina nga nagdusogid nagapakig-apin gitrutudo subong nga pinasikat sa kay siyang majority floor leader. Kaya abiya do piho-piho na gid siya. Butang nyo pa si number 3 nga konsyal. Siya ni ang nagpasimuno sang pagpasaka sang real property tax. Wa iya na iya kay pertik damo kwarta sang haso ya. Wa yan na iya kung magbayad giman siya sang real property tax mga kakayfan. May mga discount pa na siya kay kunsyal siya. Kita aton ya mong kaluluoy kag nga kayang kaya yan na iya kay nga way man siya sa laguron kay way man siya bata, way man siya asawa. Minubya wala. Bot nubyo kumayara. Ay nubya guro mga kakayfan. Na muna iya ti kita aton iya nga nagapangabuhi mga ka-K5 tuduhan ta nga inang pabalhas para nga makakita kwarta tapos ibayad ta sa sa gobyerno, ibayad ta nga buhi sa gobyerno tapos kawaton man sa mga buwisit nila. Sakay Panoy El Hermonio, good evening idol John, halin sa pataas kailong ila himutadan nga hindi kami nga pigado gapayu buligan nila mga patay huya gapangayo bulig no. Belated happy birthday gali sa palangga ko nga tatay Apyon kag idol ginagreet ko tanan nga Hermonio family kag Lostica family. Thank you, Idol John. Kay Jonas Saldoda, good evening man. Luna Mondido, may gabi, thank you for watching from Hong Kong. Binjas Torias, good evening man. Kay Reynaldo Caspi. Amo na gani pare, wala gid padaog ang gugma kay sa may kwarta, hindi sila gusto sang tuod nga serbisyo. Amo nang ila gusto. Kung man ining ang akon may nagkuga pang basol pero ang gina-remind talang kamo bala nga sang nagligad nga eleksyon kung tanan-tanan kamo nag-ugyon sa grupo sang gugma kani subong way na kamo nag-antos sang iyo sini nga perti kataas nga real property tax kay nga mga ka-K5 kung ginsunod nyo lang ang amon nga ginahambal sa inyo kita nyo bisan ako mismo maghambal sa inyo magatubang ko sa inyo bala
Bisan gin target ko nila tudo-tudo gid ang number 1 nga gin target nila ako gid mo nga hindi ko makadaog mo kay hindi ko ya makadaog gusto gid nila hindi ko magdaog. So gin target ko nila tanan-tanan. Halos tanan daw pamatyagan ko daw mayor gin laganan ko mako mo din kamo kita sinang tanan-tanan nga radio station siya may nagakomentaryo ka nagabakol sa akon man. So gin gastuhan gin nila tudo-tudo pati si Bugrit gan. Ato na to saya may mga kuan siya may mga warrant na to saya mo piyaga bakol sa akong tudo-tudo. So gintinguhaan gid nila nga tudo-tudo nga waswas akong para nga hindi ko magdaog. Ang magluwas sina sang demolition job nga ginhimo nila during the time sang nagligad ng eleksyon. May mga special operation silang ginhimo kontra sa akon. That's why nanaog ako sa number 16. Although nga kay man ang target nila nga hindi ko yung pagpadagon mo. Kaya ang aton sa una nga pangampanya dumduman nyo nga akon pangampanya hindi para sa akon kaugalingon. Ang akon pangampanya para sa grupo no nga kinanglan tanan-tanan dapat makasulod kami bisan mag-majority lang kami mga 7 kami abi kabilog o 8. Mag-8 kami kabilog nga sa team Sulong Gugma. Tani subong no naga benepisyo na kamo sang pagpanubo sang real property tax. Diba? Subong anong ginimo nyo? Kay si Sien Marie Mabilog lang binutang nyo. Pagkatapos, kinangbaton yung tanan-tanan kwarta ka maghambal nga sige si Sien Mabilog lang amur butuhon yang iban di ata dito kami sa iban kay may mga kwarta to ya. Kapulot wala man na kwarta. Sungad mo lang ng iya. Ate ano natabo. Mga ka-K5. Dako man tani ang buot namon nga magbulig para sa kay para nga maduso niti ano na ni Sien Marie Mabilog kay siya lang isa to. 13 kontra ya siya lang isa. Kita mo pagduso ya sang resolusyon nga ginaduso yang iya sining ordinansa nga papanubuan sang 80% real property tax ikaduha ka beses niya ginduso ni. Pagkatapos siya duso kabati kamo nga may nagsikon. Why puro tanan kipot baba nila tanan-tanan hindi bala? Puro tanan may mga zipper mga baba nila. Nan wai man nila ya kay sige sweldo nila lagko mga sweldo sa mga yudikakak nila da sa City Hall. Ang sweldo nila da pinakanubo mga ka-K5 dala na tanan-tanan hasta mga allowance. Kalabot na sa mga masubra sa 200,000 pesos ang bulan nila da. Mga ka-K5 wala labot pa na sa mga racket nila da. Kita aton ya ano aton ang akon niya mga ka-K5 na maway naman kuya problema kay dako miya sweldo ko may trabaho man kuya amo nang ginahambal ko sa inyo sang una sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo kali kay ka mga tiga bagol sa inyo kita kamo kwarta gaya payapa kamo do si Tam Anjiri kamo kita gani isang kwarta ga marka din ang dollar kag ang piso sa mata nyo. Why ko man akon ya nga bisan wala ko yakon niya sa City Hall, way ko yakon sa City Council. Mabuhi ko akon ko galingon, mabuhi ko pamilya ko kay nga may trabaho mo kayo, may sweldo man ko. Di hamak kad ako pag sweldo ko na sa City Council mo. Kay ato ni danit si serbisyo ng insakto, serbisyo ng totoo tilang tawano na tabo. Araw ginimo nga. Ay ginimo na to si Councilor Sien Marie Mabilog. Kuan man waswas man tudo ano mo kay siya lang isa. Namimo yan na. Pagpasar ya sang ordinansa mga ka-K5 ya. Kaulat-ulat ya may masikon da. Tanan-tanan may zipper ba kag sungad sang trisik bilog. Muna sang punto naton da. Galing kay kamo balasulon man kamo. Hindi tanan na ang iba niya mga nagboto sa amo niya okay gid. So halos ang majority kamo nga mayoriya nga mga pumuluyo sa syudad nga mga balaklon. Kamo sining mga balasulon. Kita nyo kung ano? Kamo sini. Lantawabla, bakal kamo sang bugas. Sa mga uton ka sa mga liganis, ang bugas sa uton ka liganis siya, perti ka barato. Baboy ito barato. Diriya sa aton yung mga ka-K5, yung baboy di pertik mahal, mga bugas di mahal. Gasolina tadi mahal. Tanan-tanan nga mga asin di, bitsin, ginamos mahal. Mga kape di, kalamay mahal. Bangod sang pagpatong sang 300% nga real property tax. Tapos mambal ka mo nga mga manggaranon lang apektado, mga manggaranon lang ginapinan, ginadampigan. Ang utok nyo blang nga daw pulburon. Sa mga wala naka-inchindi. Kumanakot. Huwag mo ko siyang balayran sang tax diri nga masyado kadako.
Kamo lang nagaling kagwai ko man ako niya kay bisano ka dako ni kag kamahal sa mga balaklon di masarangan ko yung magbakal kay nga may sweldo ko ako. Kamo inyo ya nga mga remedyo general ano kamo pasagod lang kamo. Gasali kamo ka may 4-piece, gasali kamo ka may AX, gasali kamo ka may dulitupad, gasali kamo kay hatagan kamo ni mayor sang tag 500 pesos. Ala to duwe nyo da. Antusan nyo anayas na malabot naman ang 3 katuig pagabos na 3 katuig. Paano naman kamo, paumpawa naman kamo, hatagataga naman kamo. Bariko naman kamo, kagambalon nga ba? Sanyari naman no, mayari kamo para sa inyo di. Kwaon kamo nga mga job hires ha. Tanan-tanan kamo, mga sobra kamo 30,000 job hires kamo. Sweldohan kamo sa gobyerno ha. Painto naman kamo. Liwat kay Jojo Sidano da may gabi. Hasta lang ko daan ay. Okay, 500 no. Ang akong ginahambal ko lang realidad ang kakatabo kang matutuod nga sitwasyon sa atong syudad diri. Sa kay JC Lilibet Roma, good evening Sir John listening here. Kanami gali sa imo magkanta. Nami kaman magsaot, more talent, still be humble and kind. Wishing you more blessings to come in your life. God bless always to all. Thank you, JC Lilibet Roma. Sa kay Ignacio Hilado Jr., shout out man. Kay Luna Mondido, shout out man. Sa tanan nga mga K5 News FM Fans Club Iloilo and International Chapter 2 Incorporated. May gabi. Tanan na kamo nga mga membro. Di ko na pa isa-isahon, no? Sa kay Jancy Ging Panagiton, thank you, good evening. And shout out sa kay Hudlo Montana, shout out. Kay Tristan Wyatt V. Gulay, shout out. May gabi kay 5 John. Siling niya to. Okay. Sino pa? Sa kay Lori Abadonio de la Cruz. Good evening everyone. Kay Hodlo Montana. Amo na basta mga substandard nga project. Kurakot pa more. Sa kay Kaniban Ram. Kaniban Family. Mayong gabi. Sa Durog, Leon. Okay, sa kay Romy Pidrigosa. Inang good evening idol, listening from Barangay Tubod, Bingawan, Iloilo. Sa kay Yana Sobibi. Good evening Sir Idol John Kapul kagwapo. Gid sa imo ya. Nakachamba man tang may nakadayaw sa aton nga kagwapuhon ba. Thank you Yana. Grabe taga-kuan pa niya sa mga ka-K5 sa kay Lori Abadonio de la Cruz. Good evening Sir John watching from Rosario, Dumangas. Sa kay Robert Ligaspe. Good evening Sir K5 shout out sa kay Julie Celestre Rose Coronado and Noemi Dolor Bartolo. Sa kay Kyle Andre Dialogo. Good evening idol. Basta K5 Night Watch kampiyon gina. Sa kay Edgar Badbadon. Good evening kay K5 Sir John, watching live from Kabugao, Kabagyaw, no? Kabagyaw, Kalinog, Iloilo. Sa kay Rodney Ciudad. Good evening Idol John Kapulot, God bless sa programo. Thank you and God bless you more. Sa kay GPL Sotrina, pa-shoutout Idol sa Hula Massage. Thank you. Okay. Shoutout sa mga taga Hula Massage. Sa kay Edgar Badbadon, kung magsala gobyerno ta, hindi naton pagbasulon ang basulon ta, ang aton tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kay ikaw ang gaplastar, binuto mo. Correct. Sa kay Lori Abadonio de la Cruz, balbala sila todo kay 5 John, wala lang lagob, pero tagos sa puso, kung may balatyagon sila. Otherwise na, kita kwartas bong dula balatyagon sang gugma. Kwarta gimaya subong ka pangibabaw. Tested and proven na kaduwa na nakon ka business nga nakwanan nga nanunin na eksperyensyahan 2022 election during the time and this 2025 nga election na kwan ko na napamatud-an ko gid. Nga ang kwarta mga ka-K5 nagadula ang prinsipyo kag ang nagadula ang prinsipyo kag panindugan sa isa ka tawo pagwas makakita sang kwarta.
Si JP Barangco niya, tapos na to eleksyon, sir, padalagan ng liwat kung gusto mo. Pwede man. Hindi ko paghangkata kay madlagan gid ko. Igo kagid sa komentaryo ko. Ano ka, ikaw guro isa sa mga balaklon, igo kagid. Sakam gid, sakam. Kuan ko lang ginasugid ko lang kay ginapatpat ko lang kuno nung kamatural kuno natabo sa atong nga syudad. Man tungod sa kasungak-sungak mo sang kwartalan tawa. Ha? Sa kay Roy P. Fama, mayang gabi kay 5 John, sa kay Florinda Cadavero, good evening. Tapos na gani eleksyon pro lang tawab lang ginahimo sa mga konsyal nga mga pudirusod sa syudado. Ha? Daw kwan sobra pa nga grabe nga pamulitika, kita nyo. Si Miguel pahambalon mo sinimuda sa piho-piho pro do hindi gani kamas nga. Ate kamo ginato hambal ya. Ano ba yang ginaistoryahan parte sa real property tax, intrahan niya itong parte sa mga illegal drugs to. Na sinong mayor during the time sa politik damo illegal drugs sa syudad daw, hindi blas tatay mo man. Kau konsyal ka man. Si Edgar Badbadon sa GPL Sotrina, pa-shoutout idol sa basa ko na. Okay, sa kay Edgar Badbadon niya, grabe man Sir John ang listahanay sa mga botante ligad before election. Way man gatupa na alimunaw lang na amo na kay gakwan ka, gahulat ka sang kwartal, ang tawa ko ni way ka nakabuto. Dapat sa eleksyon, way na da yakwan, way na da gahulat sa mga listahanay. Kay nga kung anong imo nga gusto, tuya mo niya butuhon mo, hulat ka pa sang lista nga, gahulat ka sang funding, buot silingon, balaklon kagid. Sakay dyan, Karel Jocadis Gatilogoda, pare, mayang gabi. Sakay Hudlo Montana, pamunit tadi sa Fort San Pedro, kay, liiste ang bulan. Okay tuduwi lang nga pamunit. Ayos! Wala sige, sa ato sila nga pagpanalagay mga K5, check na to ng sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kag mga pila na ka mga detalye sa mabalita nagikan sa patrol na to. Naon naton si K5 Kim Kaluyo sa sitwasyon na sa palibot sa syudad sa Iloilo. K5 Kim sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM, Kampiyon Report. Kado namin ito nga kanta. Paborito mo to guro ka kay Pagdon. Oo, ako pa. Balaan mo sa tungkod. No mo lang na balaan ko, abi. Through the years, I never let you go. Balaan mo ginaawayan sa video kiyan kay Pagdon. Kwan ang my way. And now, the end is near. And so I face the final curtain. I've lived a life that's full. I travel each and every highway. Oh no, not me. I did it my way. Reggae. Damo na kalamatay siya ng kanta. Nag-request ang isa to ka table, ang ilang request my way, tapos sa piyak to ang request sa table ya my way man. Pagtukar sang my way, agawais na duwa mikrofon. Hindi ako na yan, hindi usa sunod ka pa imo. Sasulit, tiruwa. Kay 5 Jason, kay 5 John. Ma-request na lang ko to yung isa sang this way. Ano? This way na lang ko no, kung your way, o kung our way, para wala na mabaitan. Kay way na sang iban nga tukar nga sang kuan sang iban nga title sang music amo naman lang na my way. Way na dayon. Kada may may mag-request nga magkanta sa video kihan, kada lamisa ang gina-request my way. Pag tukar sang my way, inagawa sa mikrofon kay iya to yung request mo. Maglinaway sila. Ambot kung ano bidang ara sa kanta nga nakakay 5 John Ati kaya mo nang paborito gani mga kwan sa mong nang karaoke king na siya mo no, na paborito na sa mga tao ilabi na gid kay daw mahapos bala kwan no, daw mahapos bala kantahon.
Lain niya sa mga... Sa birit, loro nga part. Oo, hindi ka makabirit to. Dobla kay kon mga tag-as, gid ka budlay sa mga tag-as mo, like for example sa mga skyline pigeon ti makaya mo na bala. Mga bed of roses ni kaya mo na ihan kay tag-as niya. I wanna lay you down on a bed of roses. Amo na hindi tag-as na. Fortunate I sleep on a bed of knees. Ay ba? Kaya ko manggali, pero ang iba nila kaya na ito, no, pang may way lang ang kaya nila. Pagid na taas, sige, Web John, no? Ano, pagid? Hindi na ko kaya, from lyrics na bla. Lyrics! Oo, perti na. Perti na nga ako, perti ka taas, pag inandot kang tapos do babae ka kantas na, no? Lalaki. Lalaki, gali, oh. Yan na bala ang, ano, lalaki. Lalaki, kanta na. Tapos may harap, pag isa nga taas, pag ng, ano ganit nga kanta ng iyasang, basta mga Westlife, mga singers, tapos, ano pa ganit ng mga tag-as, mga scorpion, sos. Teka, budlay, mo ng... Balik ka kay Jason, kay Bob John, when the smoke is going down, gano? Mga taas, mga scorpion ka kantas na. Ano na kay Bob Jason, na? Ang when the smoke is going down? Hindi ako rumabol kung wala siya nakasat. Hindi ako rumako. Gali ha. Bebe, testingan tabi kung kayang-kaya ni. Si Jason, pagkantahon ko ha. Amay ako doon, wala siya ko doon nakasat, di ako doon kaya. Gali. At kinalan ma-shot pa sa mga pila ka gusto ya? Pila ka litro? 5 litro. 25? 5 lang. 5 lang. Divided by 5. Puwerte ha. Scorpions kaya nga kuan nga inang when the smoke is going down ang gusto yung kantahon. Busy day ahead with... Gusto yan. Gusto yan na. Advertisement. Gani. Kay pa kanta. No, when the smoke is going down. Baby, patistingasa kung kaya ya. Oo. Punduhan ta kasi Pag Jason, tara kakanta ka. Sige, be. Sige, ilang taon tabi kung kaya yan, kung kaya ya. Amo na nari, Scorpion. Oo. Napitik-pitik yung promote na di Pag Jason, no? Grabe siya. Pang-karaoke, gimana siya mong? Dungan tanga tatlo, ha? Kaula. Grabe. Just when you make your way back home, I find some time to be alone. I got to see the place once more. Just like 1,000 nights before. Kapungkop ako na ha. I climb the stage again this night. Cause the place is still alive. In the smoke is going down. Go gravity, go. This is the place where I belong. I really love to turn you on. I've got your sound still in my ear. While your traces disappear,
edad gali si Jason. Kaya. Kulang bang litro lang, kulang. Ha? Kulang ang litro. Oh. May na kay ibanda ka karaoke, kita ka karaoke maniwa. Doon ka naman sana, nakakipag Diyos ha. Oo. I climb the stairs again this night, 'cause the place seems still alive, when the smoke is going down. When the smoke is going down. When the smoke is going down. Grabe. Daw going down na ton bala ni kuanaw ni K5G. So now. Litro lang. Ah? 2 ka litro lang. Pahabogan mo bigyan ng kay Pep John. Dapat gali hubugon kay mo anay para makakanta ka. Amo na gigan nag-victory party kami sang eleksyon kay Pep John. Ah, gali? Grabe ni piraya mo. Ba? Daw gabilyard lang? Hindi siya ang Jason nga kilala mo kung hubog. Ah, gali? Sabagay amo giman ang mga tao, may ara nga mga tao nga kung wala nakainom, mahuluyaon. Pero kung makainom, makahuluya. Tila din ka mo subong man, din ka mo galibot-libot subong, K5K? Sa K5 John, talagang kita kinano sa may area sa Lapas, sa pila ka mga barangay man doon sa may city proper. Kag subong no pabalik kita sa may area sa Haro, subong dire kita sa may lapit na no, sa may kolehiyo da San Jose kag K5 John. Kag matawahay na subong ang aton sila nga dalanon no, may pila na gid lamang kalabanan di sa nga biyahe nga na si usually amo na mga inoras, mga tricycle, pila ka mga taxi, ang jeep galaga pulawan na ang mga laganas area na K5 John no, nga nagapulaw-pulaw subong nga kagabihon dire sa may area sa Haro Plaza. Madamo ti gyapon no sa mga nagatulsambay kag baligya man gyapon diri no sa may higad diri ka K5 John. May mga iba na nga mga turista man nga naganagaw diri sa may Iloilo City kung kaisa ang ilang nga ginalagas isang atong yakupins no pati ng mga street foods naton. Marami man ang may ikulukanan man sila no kay diri niya ang sentro bala in terms sa mga plaza sa may siyudad ng Iloilo, diri na sa may Haro Plaza kay K5 John. Kaya na, may naglabay sa ito, naghahagon no sa patrol ng policeman. Sundan na sila duwa ka K5 John. Gabi, nag-simulation, exercise sila sa 5 minutes. Exercise. Simulation exercise sila sa 5 minutes? Na-pressure sila sa 5 minutes kay K5 John. Di kaya ang 5 minutes. Depende sa traffic na goro. Pero nagliligad yung try nila kasi K5 John. Nagliligad, dira kita naging respondihan kasi garang aksidente sa may Our Lady of Lourdes. Tawag na pa sa sports complex K5 John. Tawag na may pabalik niya kada diri sa may Haro sa stasyon. May naglabay sa aton kahagon no suman na 2-3 ka patrol nakuha nila halin dira sa may MH del Pilar sa may Don Francisco blada ka K5 John. Halin dito pakadto diri sa may tawag na sa may tabok sang tawag na pasulod sa may nga barangay San Vicente kasi K5 John San Vicente Haro nakuha nila 4 minutes 4 minutes and 50 seconds. Ati ba mayo? Kasi kung simulation na base amo na blaw pero kunaran na saktual base way. Pero mo na ito ko sila kasi K5 John sa yung respondihan nga kasunod gid sa 5 minutes especially kung tawhay managdala nato. Abi ko na hindi bala daw na siya activated na ang 911 naton nga hotline no? Yeah, sa K5 John actually gani ko no may pilano ko na kapinses nga nagresaskuhan mo gani no. Ang 911 hotline bala ka K5 John kay direkta na sa ilang tawag na to direkta na sa may Kamkame
Tapos i-download nila no sila din matawag sa may command center sa may kampo K5 John sa may PRO 6. Kagamo man no magatawag diri sa mga pinakamalapit nga police station na sign. So no need na yang magkadto kapaya sa tawag na sa mga police station tawagan mo na lang 911 in terms of emergency o kung mga insidente no. K5 John kay for example abi hindi sila makasabat K5 John o kung unresponsive no. Kag for example nag-report ka wala gyapon marespondihan pwede mo gid ma-report sa K5 John sa ila sila nga mga superior sila sa K5 John sa PRO 6 o kung sa mga ila nga mga hepe sa station commanders nila sa katagsa sa mga police station K5 John. Ate mo nang mayo at least makuha na nila maka-responder sila sa dali-dali kung pananglitan at least kag dapat ipabalo gini sa aton nga mga pumruyo no actually K5 John amo man na notice sa aton kay na diri kung kaisa maglabay sila for sa bukainan sang source subong nga gabi so wala man mula sang information gid nga masaymek sila pero gahagon no sila kulkulbaan kaman kung ordinaryo kaya nga tawag na nga citizen K5 John nagliga dito sa may Mandurriao dala may ICC bula sa may Gaisano may nagtawag sa akong ni K5 John may naghatag info may nagatiruhay to may nagminupok to nagdinalagan magkaroong bata K5 John and sorry nagpakiban sa simulation exercise na nga K5 John kaya nakordonan badaan kaya nagdinalagan tong pila pa nakabati ng pagginupok so maybe mo na ang i-sanction man sa aton sa nga Iloilo City Police Office so kung ICPO nasabon ba nga mga insidente dapat na yung ipahibalo man o pinagi sa aton sa media o kung piragi sa social media page na K5 kay maisabla notice at kakapos sang at tawag na kakulba especially kung wala sang knowledge ang tao nga may timex sila or do practice nila no sang actual response sa K5 John. Dapat gid kagang hotline ginaton dapat ipabalo gina nga ara na nagagana na ang 911 kay mayara iban yang pag magpanik na mangita pa sila sang ilang mga hotline sa police station haro ta ipangita na yung haro police station may number da no hindi bla mo na amo gid K5 John so pwede gid sila in terms of emergency pwede sila magtawag sa 911 especially kung karanglanon ang police sa mga insidente and actually may ara man K5 John mo hindi lang na intended for police nga mga response K5 John pera na siya for BSP sa iban pag yung mga law enforcement wala K5 John for example pag dial kita sa 911 may certain for example may click i-instructionan niya click number 1 for amo nga karanglan nga response or amo nga department or amo nga ahensya K5 John para dira ma-direct na sa ilang system dito or sa base nila K5 John no kag i-download down na rin sa kung sino pinakamalapit yung mga istasyon. Okay, sige So, mara K5 John, observations natin dari sa Iloilo City, matulotawhay subong gabi. Kag notice natin especially isang nag-mandate gini isang 5-minute response time. Usually mga polis natin, nag-plastar sila no, sa mga strategic areas. For example, rin sa may Haro, no, sa may ICPS 9, malapad-lapad gawa lang iyang scope K5 John, kay sakop pagalit nila to ang Malapaguharo, dito sa punta nga mga porsyon going na ganes sila K5 John. That's why no, kaplastar sila sa sentro para in kaso tawag na may emerensya, maka-respond sila in a short span of time K5 John, especially nung target nila nga daan is 5 minutes, no? So nagapangayo man actually sa bulig man diri no, sa mga barangay tanod, kay sa mga barangay officials man nga sila man mismo no, kay since nga diri sa syudad damo kita diri 180 tanan ka mga kabarangayan, hindi man balgid bala ma-penetrate o kung nga isa makalibot-libot man ang pulis katon pero hindi man gid balaya maka-atinir K5 John sang madugay. Pero so far overall observation tawhay diri no ang syudad ng Iloilo as of this time sa tempo naman naton maraming tempo subong nga gabi K5 John. Okay. Kagini nga mga situational report ang idadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix and Healthy Coffee ni Dr. Amelie Tangoy sarang gidbabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Ginatami ako lang galidra si Mami Immaculada, Mami Immaculate, kag si Sir Cliff Acosta dira sa may distrito sa Lapas, kay Tita Reda Mapa, and of course drama na sa kay
Ma'am Ma'am Kay, gitman. Address sa may Dakamay, sa distrito or sa Rizal Lapus, may dayad din yung gabi. Upod sa patrol ka K5 Jason Talaron. Ako naman ang inyong nakaupod ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, J5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 situational report nagikan sa patrol upod sa kay ka-K5 Kim Caluyo. Nakadala sa oras 8 minutos na nakaligad sa alas 11. Ang mga balita ngayon nabatian ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio. Antiviral, antibacterial specialist. Kay star kabala sa balahaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sang mga lamok. Taas ba ng hilanat mo kag may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsuka, pagpananakit sang kalawasan. May mga naobserbahan kabala nga mga pula nga rashes nga natubo sa imuguya kag sa imong dughan. Initanan ang mga sintoma na may posibilidad nga tinamaan na ikaw mga ka-K5 sang dengue. Gani mag D3 Bio ka. Kaya ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga ginhimugikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pari may maayo nga natural antimicrobial properties sa bilog nga ilabi na gid batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sa ngaton nga lawas into monoglycerides kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapa nami man sang D3 Bio through MCT so kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 sa naman ini siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. So, ginapanami man sa D3 Bio absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation. Mga ka-K5 nga nagabulig man nagumilikaw ang lawas naton sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dengue. Kani sa aton nga mga kauturan tinluan na og saran para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Likawan ang mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton nga balay kag mag D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Alas 11:11. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso!
News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon. K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Halilurigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon nakalabot kita sa 16 minutos na kanigat sa alas 11. Sa ilo kita sa iban pa nga mga balita na kag-information nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Mga ka-K5 sinong naka-standby subong? Okay, no? So, mayang gabi gali anay, no? Sa kay Rosalinda Amante, niya, Migo John, wala property tax, tapos wala man bayad sang rentas balay. Sa kay GPL Sutrina, niya idol, pa shout out sa 3E Autoglass. Okay. Sa kay Edgar Badbader, niya bato sa langit. Langgani Sir John, why doon kaagwanta aton PBBM na hambalan, harap-harap ang mga kurap. Mahiya naman kayo sa mga anak nyo at sa sambayanang Pilipino. Okay. Si JC Kasiple, shout out idol from Balabago Haro. Mayang gabi. Kay Edgar Balbador niya, kaya muhat Sir John ang sikreto dyan kung hindi ta makaya ang high note. Adto lang kita sa makaya lang naton para suwabi pamatian. Amo gani. Sa kay Rolly Bilaong, budlay ko ng isa ka tawo maigo sang kamatuuran kay nagakasakitan
ang balatyagon. Pero amo na ang realidad nga nagakatabo sa sosyedad. Kwarta versus gugma. Apang ang gugma, pwede gid mabakal sang kwarta. Correct? Sa kay Robert Ligaspeda, may gabi. Sa kay Junjun Montiliano. Good evening and shout out. Check na nato ang mga report kay informasyon ka mga detalye na sa mga balita nagikan sa Patrol with K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 John, nga ang mga balita na tipo naton diri sa syudad sa Iloilo K5 John. May update na kita sa sinayong kumadumduman sa mga tigpermati nato nagluntad nga stabbing or pagpamuno, insidente sa pagpamuno dira sa may Infante Drive sa barangay San Felix City proper sa tong kaagahon sa Hulyo 26. Sunod kay Police Captain Michael Tuburan, ang officer in charge sa Police Station 7, nga base sa ilang nga investigation na tumod na ining mga suspect. Kag ang mga suspect ni amo sanday tawag sina mag-live-in partner ni K5 John nga naitabo ning stabbing sa ko sa diin nga samtang nagakaon ni alias or si Delphin Donito ng Ruscaldo nagabot niya ikto sakay ang lalaki laki ng babae nga live-in partner niya, tapos may upod pa sila nga isa pagid ka lalaki. So sa diin may pagbisay nga natabo tub-tub gigin ba siya sa ang Ruscaldo nga kaon ni Delphin Donito sa iya kag diri na K5 John naging buno ang biktima. So, muna kay K5 John sa investigation na tumod nga ang lalaki taga Lapos Norte ini siya. While ang babae taga Barangay Boulevard Molo. Hindi pa mapagwa sang kapulisan ang pangalan kay gina-verify pa nila kay nagapadayon pa ang ilang investigation kay K5 John. Samtang sa piyak na bahin ang ining ginpatigayon nga drug bypass operation sa K5 John diri sa may Zone 5 Barangay Veterans sa Village proper sa nga alas 6 30 sa gabi kahapon Hulyo 29. Kung sa rin ang arestado kay K5 John naging kilala kay Elias Daday kung sa rin siya niya ang nabaklan sa isa ka plastic sachet sa nga ginapatian sa gamit ang 1,500 pesos nga bypass money. Pag-rekisa sa iya na recover pagid ang isa ka heat sealed transparent plastic sachet sa nga ginapatian sa buo. Base sa kapulisan nga ang arestado nagaedad sang 50 anyos kag residente sa barangay Santo Rosario Duran City proper. Kag tiyaman ni K5 John nakahunong na siya dra no sa may Police Station 1 kag nagapangatubang sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag K5 John. Ang isa pagid ka drug bypass operation kagin patigayon sang tawag sina no sang City Drug Enforcement Unit sa pagpamuno ni Police Captain Roque Jimeno III amo nang ikaduhang operation sa K5 John nga kung sa diin natigayon ni alauna 55 kay inasang kaagahon Hulyo 30 dira sa may Demokrasya Street Barangay Demokrasya Haro. Kung sa diin ang arestado mo si alias Tata 56 anyos residente ni siya sa Barangay Benedicto Haro. Kung sa diin nabaklan siya sa police for buyers ang isa ka plastic sachet sa ginapatian sa buo gamit ang 3,000 pesos nga bypass money. Na recover dugang sa iya ka K5 John ang 2C pagid no ka mga heat sealed sang plastic sachet sa ginapatian sa buo. Initanan si K5 John nagabugat sa 55 gramos kag 374,000 pesos ang market of value. Karon unong naman ni sa K5 John sa police station kaya nagapangatubang man sang kaso sa Republic Act 9165. Kaga K5 John so far amo planning nakuha naton yung mga balita diri sa may syudad sang Iloilo. Bantayan sa mga tigpanamati naton na mga posibleng hitabo pagid no. May ginakamang kita pero bantayan nila no sa aton nga Facebook page ang aton nga balita kag K5 John. Kag ini nga mga balita nga nadurong gid sang kaluan sang Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C. Sarang gid nga nagapabaskog sa aton nga immune system, kag nagapahiway sa aton nga lawas sa posible nga mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.
K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5, detalye sa mga balita nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Kadala na sa aton oras 23 minutos na kadigat sa alas 11. Ang mga balita ngayon batiran Buylogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX Coffee Mix. Nakaka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Mga ka-K5, no? May nakautura natin nga pula-pulaw dira nga mahilig mag-cafe, mga taxi driver da. Nga mahilig mag-cafe. Yari na mga ka-K5 ang cafe nga healthy. Klinika DTX Coffee Mix. Ga-cafe ka na, ga-detox ka pa. Ay chia seeds extract powder. May ara nga palaya extract powder. Kag di sugar cane extract powder. Na nagabulig ini para sa aton sini nga ikayong lawas. Ang pinaka-the best gid mga ka-K5 kay ini ang na may ara siya nga inang super antioxidant, no, nga naga-detox sa ato sining lawas samtang naga-cafe kita. So naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Sa sini matinon sa iluan nato ng iban pa nga mga balita kay informasyon sa ilo kita sa mga balita naman nagikan kay ka K5 Karen Badilla. Ini may kang tanan sa report mga ka-K5 nga lapsag nga nakita sa higad sang dalan sa city proper ang ginasubayan ang guya, no? Kag nagaangot pang iya sininga pusod o kon umbilical cord. Yari mga detalye sa mabarita upo ni kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June ginasubayan ang guya kag nagaangot pa ang umbilical cord sang nasapuan ang lapsag nga lalaki nga bag-ulang bunag dito sa may Zamora Miliasa Street, Barangay Monica o kon sa Barangay Concepcion sa city proper alas 7:30 kainas ang aga K5 June. Sa pag-interview naton kay Marcelo Gargasera, security guard kag amoy ang nakakita sang lapsag, ginpahayag sini nga nagapangihi siya sa pader K5 June sang iya nakita nga hinali lang may naghulag sa sulod sang jacket nga yara na haliid sa higad sang dalan kag sang iya ni ginhimutadan nakita sini ang tiil sang lapsag, no, kagilayon naman nga nagpangayo sang bulig si Gargasera kag gindapatan sang nagakaigo nga pagbulong sang ICER ang bata K5 June. Gindala naman sa ospital ang lapsag agud i-check ang iyang health condition kag gin-turn over man sa City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangon sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga balita kay informasyon nagikan kay K5 Karen Badilla. Sinong tag-iyasang bata ni? Nanay, di na kamo. Mga ka-K5. Sa iban pa nga mga balita, nagika naman sa Iloilo Provincial Capital upod kita kay K5 Alex Escalante. Iloilo 3rd District Board Member Jason Gonzales gindesignar nga representante sang Iloilo sa PPP Pre-Qualification Bids and Awards Committee. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Gindesignar si Iloilo 3rd District Board Member Jason Gonzales bilang opisyal nga representante sa Provincial Board sa Iloilo Public-Private Partnership o kon PPP Pre-Qualification Bids and Awards Committee o kon PBAC. Kasunod sang ginhatag nga posisyon kay Board Member Gonzales, nagpalabot naman sang pagpanginbulahan o congratulations ang bugos nga sangguniang panalawigan sa iya pag-o nga posisyon. Naibaluan nga si Gonzales amuman ang chairperson sa Committee on Economic Affairs and Investment sa sangguniang panalawigan ng Iloilo. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan
sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, Councilor Shen Marie Mabilog dismayado sa iya kaupdanan nga mga konsyal matapos liwat nga ginbasura ang iya ginduso nga ordinansa nga pagpanubo sang 80% ang RPT o kon real property tax sa ikaduha na nga tinion. Yari mga detalye sa mga balita upol kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report. Kay K5, June desmayado no si Councilor Shin Marie Mabilog siya mga kaupod nga konsihal. Matapos nga sa ikaduha nga tion, liwat naman naging basura sang konseho ang giaduso sini nga ordinansa nga pagpanubo sa 80% sang real property tax diri sa may Iloilo City. Suno kay Mabilog nga daw kaangay ginapabungul-bungulan kag pabulag-bulagan sa mga kaupod niya nga konsihal ang mga reklamo sang pumuluyo nga mataas kag mabugat ang buwis nga ila ginabayaran. Gin-question the K5 June ni Mabilog kun nga hindi pagkatagan sang kahigayunan ang iya ordinansa nga mapasar sa first reading kag magpresentar ang iya ginaduso nga ordinansa. Nahibaluan ni K5 June nga inina ang ikaduha nga kahigayunan na ginduso ni Mabilog ang amo nga ordinansa nga pagpanubo sa 80% sang real property tax. Gin-question the K5 June sang kaupod ni Mabilog sa konseho ang iya datos na ginpresentar kadungan sang iya ginapropose nga ordinansa. Report na gikan sa Iloilo City Council ini sa K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Was lang ko madugang komentaryo da. Oh. Ay, tabi chimpong. Kaya pa si K5 Kim, ay na. Okay. So, sa ato sila nga pagpanagad mga ka-K5, check nato ng latest kagkatapusan nga balitang impormasyon nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan sa report nga ang parlorista arestado sa drug bypass operation sa Haro. Illegal nga droga ginagamit kuno bilang pampadula kapo isang subject ba kanami. Gamiton nga klase kag mga ka-K5 ber. So yari na mga detalye sa mabalita upol kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon Report. Secretary John arestado sa ginkasamang drug bypass operation sa Iloilo City Police Station 9 spearheaded by Police Major Eduardo Chacon Jr. Ang ining isa no ka parloista kung ano ni siya nagapang manicure kag nagapang ribbon nagapang taglong sa mga buhok kag 5 June. Bali ining subject amo ni si alias Rodney 32 years old ang residente no sa Zone 2 Barangay Kalumpang Molo Iloilo City kag ang operasyon naman no ang ginpatigayon dira sa may sitio Matawhay sa may Barangay Tabuk Sumaharo Iloilo City around sa isang gabi Hulyo 30 2025. According rin no kay Police Major Eduardo Chacon Jr. ang station commander sa ICPS 9 accordingly nga nakuha sa subject ang limatara no kasashay sang suspected shabu. Lakip na diri no ang bypass item nga nagabug-at sang 55 grams nga mayaran no sang standard drug price nga 374,000 pesos. Dugang pa diri ni Chacon nga sa area sang city proper, Mandurriao Cagaro nag-distribute sang illegal na droga sa alias Rodney. Kami na imbestigaran pa no ang natudlo nga source according kay Rodney kay nakakipay yun no personal man naton nga gin-interview diri no si ang ining subject. According sa iya, nga nag-serve siya kuno yung runner sang iya man mismo ko nga tiyo kakipay John. Kay accordingly, tawag na kung sa isabi, agabulig siya bla sa ilang puloyan, especially sa iya nanay, kumera sa nga nabatyan, sumera bla sang bulong, nga ginatumarga kay Sir John. No? According sa iya, nga kulang kuno ang 1,000 nga income niya sa pagpangriban kag pagpangmanicure, kakipay John, para sa ilang kinanglanon nga mag-iloy, no? Especially ang bulong sang iyang tawag na iyang nanay na may sakit na PL 35 John. Kag according man rin sa iya, na for example, mag-deliver siya kung sang illegal na droga, kung ipa-deliver sa kasi Sir John, ginatagan siya sang porsyento nga 1 gramo,
Kung 2 ka gramo, o kung kaisa, ginabaligya yan na sa K5 John, kag amo nang ginabakalsan karanganon nila. Pero by times man, nga ang nabilin, ginagamit yung man kay K5 John, no? Ang ining illegal nga droga, kung naga-user man siya ng illegal drugs, sa K5 John. Kaya according sa iya, mangkapatol, ano ginang feeling mo kung naga-gamit ka ng illegal nga droga? Baliya kay since nga, kung kaisa iya nga obra, kinanglan magpula-pula or may times nga kinanglanon niya ganda ko sang energy ka K5 John o puro vitamin si K5 John ang ining illegal nga droga pambato pulaw kag pangmato sa kapoy-kapoy sa K5 John sa mataga-adlaw kag accordingly siyang rason niya gid sunod riya sa pag-engage sa illegal nga droga amo ni ang makabulig dito no sa iya nga iloy and despite amo ni nga rason ni K5 John hindi man gyapon justifiable o kung hindi man balido nga rason ni K5 John, no? Actually, napreso na siya before sa year 2016. Bungod na lang sa paggamit rin or engagement sa illegal na droga, kag nakagwa no, after 5 years, so kung sang tuig 2021, kag subong naman, no? Balik na karasel naman kay K5 John. So, ano na mga natipon naton nga mga report diri sa patrol, bantayan ang dugang mga updates diri sa aton sa Facebook page K5 News FM Iloilo. Upod sa patrol ka K5 Jason Talaron. Ako naman si ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, so alang-alang na tiyempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Tiyempo na sa pag-inom sang extend food supplement for men para sa mga kalalakinhan kag sa mga kababainhan. Inom na kita sang extend food supplement for men para sa ato sini ilabi na sa mga kalalakinhan nga daw nagamatamat na luya kag kapoy sa trabaho pirmi para magbalik ang kakusog sa ato sini nga lawas kag magapabilin nga hoben ng aton nga performance. Extend food supplement for men may makakaklabuwas ka nga nagabulig ini para mga ka-K5 sa pagpadugang sang extra energy sa aton nga lawas kag nagapabilin nga pagpahuben sa ato sini nga performance bangod sang klabuwas ka nga nagabulig sa maayo nga sirkulasyon sa atong nga dugo para nga madasig kag manami ang distribution sang mga vitamins kag mineral sa aton nga lawas sa bangdanan nga naganami ang ato sini nga performance kag nagabalik sa pagkahuben ang aton nga performance. Extend food supplement for men bakla sa mga butika produkto ni Doc Ramil Oy sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center mga ka-K5. Kita tiyempo diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Alojado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon.